Reenactment sa natabo nga bypass operation sa Molo, Iloilo City sa dinatiruan patay si Carl Daniel Bolante, patigayunon sang RIA 6 kag ICPO. Pamilya Bolante nagapanawagan nga ipakita sang kapulisan ang matuod-tuod nga natabo. Si John Sala nakatutok. Ginaprubahan na ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Rolando Miranda ang request ng Regional Internal Affairs Service nga magpatigayon sa reenactment sa natabo nga bypass operation sa Hunyo 29 sa Barangay North Baluarte, Molo nagresulta sa pagkapatay ni Carl Daniel Bolante. Ang mga operatiba nag-operate sa nasambit nga bypass operation ang magapatigayon man sa reenactment. Magatindog nga supervisor si Captain Sheila May Sangrines, si Master Sergeant Rodel Espinosa ang team leader, si Corporal Rodante Lopez ang pusher buyer. Intel naman sa Staff Sergeant PJ Angayen, Master Sergeant Willard Motus, Master Sergeant Ernie Arorong, kag si Staff Sergeant Alfer Magsipok ang investigador. So, sir, makatabang makatulong sa investigation natin. Panawagan naman sa Pamilya Bolante nga kundani ipakita sa mga nasambit nga pulis kung ano gid ang matuod-tuod nga natabo. Ay, Diyos ko. Mauya-uya man kamo, hindi nyo na paglaki, binutig. Hindi na kamo mag-imo-imo istorya kay ang ginasweldo sa inyo, ginapakaon sa pamilya nyo kag ginapaeskwela. Sino kay Nanay Amalia in kaso magbinutig ang mga ini, dako sa gihapon nga bulig ang CCTV footage. Sir, gabayan lang ko sa mahal nga Diyos. Kabay pa makuha kaya ang mustisya. Makuha kaya ang mustisya para sa bata. Apang mangud ECQ pa ang quarantine status ang syudad, magapangayo pa sa approval kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang RIA 6 bago magpatigayon sa reenactment. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.